Pari sa isla sang Boracay nagpositibo sa Covid-19. Anom ka mga close contact sini negatibo sa swab test. Si John Sala nakatutok. Yara pasubong sa ospital ng isa ka pari nga na-assign sa isla sa Boracay matapos makonfine bangod nagpositibo ini sa Covid-19. Suno kay Malay Aklan Mayor Floribar Bautista, Disyembre 28 pa natukiban nga nagpositibo ini sa Covid-19. Sila na kalibo ka po yun eh. Ang isang ilang area dito, nga po yan niya, may mga cases. Dugang pa ni Bautista, wala naman kuno na kamisang nasambit nga pari bangod sugod sa ginswab ini. Yara na ini sa ospital. Malapit isa kagatos nang na-contact trace ang Malay LGU kag sa karon hugot nga ginamonitor sa mga health officials. Kahapon lang nagwa ang resulta sang 6 ka mga close contacts ang pari nga lunsay makaupod sini sa kumbento kag negatibo sila tanan sa Covid-19. Naupod nga mga contact niya na trace. And then swab sila that day. Puro tanan ng puro tanan ng negative. No? Okay. So meaning, sa guwa ganyan nakuha na. Nagpanindugan si Bautista nga wala sang local transmission sa isla sang Boracay. Baliskad sa mga nagalapta nga istorya. John Sala, 1 Western Visayas.